Sa Bacolod City, bride gindayon ang kasal si groom nga nahamyang nasa sulod sang lungon. Promisa sang lalaki nga pakaslan ng long-time partner na tuman sa bihak sang iya sini kamatayon. Yaring balita nga aton gintutukan. 13 katuig nga maghagugma si Apple kag Archie. Magulang si Apple sing 5 katuig apang sa sulod sa Malawi nga tion, ginpamatudan ni Archie nga ini ang isa ka responsable nga padre de pamilya kag masaligan nga amay para sa ila anong katuig nga bata. Sa madugay nga tion, kag dala sa madamo nga pagpanghangkat sa ila relasyon, na delay ang dream wedding sang duha. Apang, sang January 19, ang ila plano nga kasal ang wala na ginatigayon. Ginkakibot ni Apple kag sang ila manghimata ang hinaling kamatayon ni Archie. Gintaguguli sining masakit nga cirrhosis of the liver. Ihatag ko na lang pala ang gusto niya gito lang matabo para sa amon. But before that, nakastorya na siya sa twin brother niya. Matol, tuko, mapakasal na kami ni Apple. Agon mahatagan katumanan ang handom ni Archie. Wala na punggan si Apple nga hikuton ang isa ka seremonya nga kaangay sang kasal sa mismo haya sang iya kahagugma agon ipabalo ng iya paghigugma antes ini ilubong. Nagsuksok sang wedding gown si Apple, bit-bit ang bouquet, kag naging flower girl pa ang ila bata. Kaangay sa kasal, may pastor nga nagpanguna sa seremonya. May araman sang sing-sing kag apisar hindi man mabatian ni Archie, naghatang sa gihapon sang iya vow si Apple. Hindi ko gusto mag-let go, pero gusto ko na nga mag-awhay ng imo alam. Alipayon ka na kay nag-grant na ang gusto mo nga matabo sa buhay ka pa. Apisar hindi makabig nga lehitimong seremonya. Ang importante, suno sa mga himata, nga natuman ang ilahandom nga magpalanggaanay, tub-tub, kamatayon. Wala ba na sa attitude ko bilang i-pressure ko ang lalaki nga, uy, pakasli ko kay may bata na ta. Kay ako kabalo ko kung ano ko kapalangga. Kag kabalo mo siya kung ano ko kapalangga. Nag-give and take kami nga tuwa. Amo mo lang kung gahigugmanay, kamusang matudtuod. Ang istorya ni Archie kag Apple pamatuod, nga matuod nga paghigugma, wala natapos sa kamatayon. Opod, Kirinod Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.